This is Joan of Art and welcome to today's episode and welcome to part 2 of this vlog. So let's discuss again art and vandalism. Is graffiti art or is it vandalism? May nagmuno naman niya sa akon kay hindi na nila ya specialty bala mo ang art pa specialty man. So may ara yang what we're doing here is also a form of graffiti, but it's a mural. And the mural is the highest form of graffiti. Kaya graffiti means to write on the wall. This is graffiti art, pero ang inang mga sulat-sulat, amo ng graffiti writing. So ano yung inyong opinion sini sa mga graffiti writing? They try to do their best man nga, sa ila yung atahumon nila, ginagastuhan, paganit nila. Pero daw ano siya acceptable bala ining art form, or is this still considered vandalism and therefore must be eradicated? Sa ako niya mismo, ang pag-intindi ko niya sa ginatawag na art sang amo na nga mga writing. So, palabanan, ginaguro kung ano na nas namin sa private places na lang na isaya or may designated yun sila nga lugar nga sa ilang association or sa ilang club nga maghimo na sila sa mga bagay. Kay samon kung private property malang ang tagiya kapasugot nga magpinta sila da, so okay. Galing kay kalabanan sa ginapintahan nila di sa Lacson, mga public places nga yaka government, dayon kalabanan, mga school, mga bank, mga meaning sa private na saya nga gapangakik permi gatawag sa amon nga ang ila nga pader puno na sang mga bandal. So kung nami malang tani ang ila ginapinta kag ma-appreciate sang tanan ya mangakik pa biyang tagiya, meaning kapangakik sila kay di manami sa ila nga paglantaw or hindi manami para sa iban nga form of art. So meaning kung amuna na sa sangamulay nga pwede sila dakpon kay may complainant nga nga gapabawal sa mga amuna nga mga writings. So amuna gani mas mayo nga nami na lang gid nga mga art kay ginagastuhan mo na lang, so do hitting two birds in one stone na lang nga ginagastuhan mo na gani diyon at least maka-appreciate ka pa sa iba nga tao nga maglantaw or magsunod sa inyo nga mga ginahimo. So ang ako lang yung opinion sa mga muna nila daw ginasunod na nila guro sa mga western yan, sample sa US nga daw kung gahimo ka muna daw cool ka lang, daw ginabaton isang mga grupo nila. So nga ang iba niya tao yan hindi man niya kabalo kung ano nang ila ginahimo kag sa ga-complain pero may siya sa amon do nakalainan sila yung maglantaw sa mga muna form of art. Pagpinta sa mga bagay nga hindi ka nais-nais or hindi manamian sang mga sang dahol bala, so amo na sang ginabawal ta, meaning kung sa mga kay hindi mata na sang ilang nga art na, so may mga designated man tani guro nga freedom art yung ginatawag nga pwede ka da ka-express ang imong kay hindi ata man na artist sila, may mga kinaiya sila nga pag opinion or ideas nga gina-express nila puro tani sa tsakto lang ang mga pinagusto na sila. So kami hindi man kami na mag-action kung wala man may complain, meaning gagiyol na kami na kay si CD to si Sir Wangki nga ato city director gingaan na naman do sang ni Mayor Bing i-total eradicate na by all means ang gaymo na sa mga bagay kay damo nagiging complain ng mga public private individual sa Bacolod. So hindi na sa kuno makatag sang income generating sa aton hindi makita sa mga investor na kay ko or kakalain ng tao. Students of contemporary art in the region. So I hope nga ining amon nga jutay nga report can also help you in your studies of contemporary art, particularly graffiti and vandalism.